isa kami pilot ang lautod gagahin ni Gugma nga makabalik sa pagtuon sa pulong sa Ginoo sa sige nga aga. Langit noon, kabila namon nga may salamat gid nga sa liwat makahimo kami sa pagtuon sa pulong nimo. Kaya nga, pero kami Ginoo si mo, tayo kami sa langit noon gini kaalam sa paghangop kapag aplika sa pulong nimo siya lang sa Kristo Jesus. Amen. Kahapon, we answered the first question or the question, what does it mean to guard your heart? And we talk about guarding your heart means being guided by God. As we continue our study, guard your hearts in Proverbs chapter 4, verse 20-27, basahon nato ng verse 25. Itulok ang imo mga mata sa matadlong sa unhan, kag itulok ang imo mga ilakalob sing matadlong sa unan nimo. Kabay ang Ginoo magpakamas ang pulong aton ginabasa sa gigatiyon. Ikaduwa nga bahin sa ito nga pagtuon sang pulong sa Ginoo, sa ginadlaw, kag padayon nga ito nga pagsabat sa pamangkot, what does it mean to guard your heart? Number one, guarding your heart means being guided by God. Then number two, guarding your heart means having a goal. Ano ba lang imo nga goal abyan? Ano ba lang imo lalambuton abyan sa ginadlaw? Sa matulog naton ang pulong si Ginoo ginhabal ni Solomon in Proverbs chapter 4 verse 25. Let your eyes look straight ahead. Fix your gaze directly before you. Anong imong mga goal sa kabuhi? Ano tong lambuton? Now in order to guard our hearts, we have to make an effort to live with focus and direction. Now, let me put it other way. It's a whole lot easier to get lost or to stumble. Kag masandad ka, matumba, mawala ka, and fall when you don't have a direction or a course to follow. Abiyan ka ni Gugma. Kung wala ikaw sang may ginasunod, kung wala ka sang direksyon, wala puntarya ang imo kabuhi, then you'll be stumble or fall. Matumba ka. Ang good nga magtag-a naton sa pagnamigid ng direksyon aton kabuhi, tag-a naton sa namigid ng pagtanaw aton kabuhi, we must have the goal. Focus. Like a sailor, ang mga mananagat, anong ilagay mo? Nagatulok sila kung dito ang ilang lighthouse or ang parula. Kaya mo nang ilang guide. Kaya dito sila mag-focus. Nga kung ang hangin, nagahuyup ang hangin, ang ilang ginahimo, ang ilang timon, ginaliso nila, kunin pa kadto ang hangin, agod nga, padayon sila. So many people today just drift through life with no goal, with no focus. Wala sang lambuton, wala sang focus or purpose sa ilang kabuhi. When you live like that, you end up taking all sorts or detours. Many of them spiritually dangerous or deadly. Guarding your hearts means having a goal. Ano ang imo nga goal sa kabuhi? Paano magiyahan kabuhi nimo? Paano magiyahan imo tagi pusungon kapag nuna? Having a goal. Kailangan nun naton may ara ka lalambuton na biyan. May ara ka focus sa imo kabuhi. May ara ka nga purpose sa kabuhi nimo. What does it mean to guard your heart? Number one, guarding your heart means they're being guided by God. Guarding your heart means having a goal. Was. Aton pala yun nun, ang aton pagtuon, there is gyapon sa Proverbs chapter 4, verse 20-27. Tunan aton was ang ikatatlo yang abahin. Kabay pa abyan. Kag utos si Ginoo sing adlaw, it will remind you, it will remind me to have goal in life, focus and purpose in life for us to be guided by God. Guard your heart. Dari gyapon sa tawag series of messages iton an, words to live by. Abiyan ka ni Gugma. Padayon ako nga nagabangayo si mo sa bulig. I-share ang ining pagtuon sa pulong sa Ginoo sa imo mga abiyan, sa imo nga FB wall, agod nga damo pagid ang makabati sa pulong sa Ginoo. Ining mabiyan, kagalaga si Ginoo, Pastor John Dayuno ang nagasiling, ang Ginoo magapakamay sa imo. Sing along.